Mic, test, test. Mic, test, test. Mic, test. 1, 2, 3. Lolo. Oh. Sound. I don't ever slow up, no I don't take shit. Yari, I got kailangan no makakundong love kung na for the makaligaw sa fakeness. fake If news. you wanna Kung play wala, tough balita and wanna at hate impormasyon. this, I'll always show Una, up. i-verify gid I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who threatened it. Being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Ikawan man ang mga transaksyon sa mga hindi mo lubos na kilala online. Kag kung ikaw man mahilig mag-shopping online, magamit lamang sa hiniti mo mga saligan ng mga online shopping applications. Ikawan kung magpadala sa kwarta, kailangan sa mga online remittance, online banking, pinabinigit sa mga dalako o kansya. Ikawan man ang mag-post sa social media, yung mga pagpapalayo sa mga social target o mga online scam. Hingin alert sa mga hindi mo masabi pala yun. Aba, kung ikaw may pagpamana sa mga online scam, hindi mo kamulihan ang sila sa para sa nagsisigil. Pagod na hindi na matutupad, hindi na matutupad. Tandaan, wala sang malakinto ang wala sa nagsisigil. Hindi nga pahanungdong ang ginatulong sa ilo-ilo ng Wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Hindi man magbilin sa malahalog ng mga pagkabutang sa sulod sang inyong mga salakyan. Kag, ikawan man nga magsuksok permi sa madamo nga mga alahas kung wala man lang sa okasyon. Mangin alerto sa tanan nga tion, hindi magkampante. Ibaloon ang mga hotline numbers sang pinagmalapit nga police station sa inyong lugar. Agod makapangayo sang gilayon nga bulig kag responde kon kinahanglan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sang Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. road safety tips, slow-moving vehicles, visibility,
Siguraduhon nga nagagana ang tanan nga mga suga sa aton salakyan kag iban pa nga mga aksesoris sini para sa aton matalunsay nga pagbiyahe. Right lane usage. Sa mga nagagamit sa motor, tricycle kag e-bike, magpabilin sa pinakatuo nga linya sang dalan. Signaling. Gamiton gid ang signal lights antes magliko o kon magpunto para maalerto ang nagasunod nga mga salakyan. Speed limits. Magpadalagan sa nagakaigaw nga kada segundo para malikawan ang aksidente. Kag maghatag konsiderasyon sa iban nga mga motorista para mapaiway ang hindi pag-intindihan. Ni nga pahanumdum ang ginadulong sa Iloilo Police Provincial Office, the home of Ilonggo Cops. Almighty God, our most gracious Father, we, the Ilonggo Cops, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning, good morning, good morning! Welcome na sa aton sining programa nga nagdulong sang balita impormasyon subong man inisyatibo kag serbisyo sang inyo sining mga Ilocaps kada Martes mula sa liwan ko ang Ilonggo Caps on Air. And of course, yari naman kita sa adlaw nga Martes sa petsa 11 na sa bulan sang Agosto tuig 2026. Sa ngalan sa aton Provincial Director, Police Colonel Bayani Manuel Arsalan. Kag sa ngalan sa aton Public Information Officer, Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Maginkaw po naman ninyo sa Subungaga mga pinansi sa naman kauras natin nga pag-ilistoryahan ay natoy sa mga serbisyo publiko, mga nagapanguna talalupang doon nga mga balita, impormasyon, proyekto kag inisyatibo sang inyo sining mga Ilonggo Cops. Of course, no, sa aton sining technical side, no, we have Police Staff Sergeant Christopher Tope the Great Dignadisi. And of course, kami naman ang inyo sining kabalikat ako si Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Yes, kagkaw po natin sa Subungaga mga kabanan, no, ari diri sa studio, no, ang aton sining Public Information Officer, no, Police Lieutenant Colonel Arnel M. Soles. Sir, good morning, good. Good morning, sir. Ako naman ang inyong kabalikat angkor sa Subungaga, Staff Sergeant Vicente Blused Jr. Kag live na live kita diri sa kabalikat Multimedia Convenience Center sa kaluan ni Doc Ramiloy. Sa aton sining mga kauturan dara, kamusta ang inyo sining Martes? Medyo nagturoterha na kabalikat Vincent. Gapulo pakita pa man siya ring adlaw mga kabanan. Pero hindi mapaktan dugay magatupa naman ang madamol sining ulan. Yes. Kag marimasa naman aton sining mga dala naman. Kag sunod sa aton sining source mga kabanan, siyempre aton sining Pag-asa, no. Ang aton
barato, no? Siyempre dako pa nga bulig sa sining buto subong nagtaas naman kablikat Vincent, no? Ang presyo sa aton sining mga gatong. Kay every Tuesday, no, nagatalaas na naman either price hike, no, or rollback, pero mostly price hike gid kablikat Vincent. Gani, no? Sa mga tanan nakataas na kag ilisipon na lang ang naganubo kablikat Vincent. Correct, yun kabalik ka Darwin. So, nagdigad to almost mga gadagan 69 ang price no sa aton sining gasolina. Po subong mga kabanan dra naman ga 75, 76 ba. Ako gidang nagsaka na naman ay dohop tani nga sa mga next nga mga sinimana no may rollback man no, para sa mga motorista nato no, sakit na sa bulsa kung magtaas ikaw 7 pesos ba kabalik ka Darwin. So Roy Porante kablikat Vincent, nagabakas kita no kag sa subong nga timpo nga daan no bawal magtinamad kita no kay samtang kapigado nga daan sa aton sining pagpangbuhi pero wala man sa kapigadohon no kung tanan nagabakas kag siyempre no kayod lang kag padayon lang kablikat Vincent no kay mo na ka importante kag siyempre nalungan ang aton sining mga kagalingon no kag ilabi na gid no sa mga naga-travel dira mga motorista nato no always lang gid no nga halong-halong kita sa pagbiyahe kablikat Vincent. Correct. So para naman sa aton sining comment section mga kabanan sa mga panamyaw sa aton sining mga kauturan kay Nonoy Linkin Park. Thank you so much gid no sa pagmonitor sa subong aga. Kay Chris Vincent Blusa. Thank you so much gid no sa pagpadangat sa inyo sining mga shout out. Kay Sir Emil Alabanzas, kay Joe Vergo, kay Phoenix Athena Sio. Si Merculio ni kabalikat. Wow. Hello Sir Crush. Erwin Alison Magarso. Good morning. Wow, your long time fans. Kabalikat Erwin. Kag siyempre sa aton nga mapisa naton sining pikan no dira sa Banwa sang San Joaquin. Good morning dira sa imo ma'am. Kaga sabta laban-laban dira naman sa barang mga barangay naman galibot-libot guro kablikat Vincent. Suroy-suroy. Biskan kay inulan na mapisa na aton sining mga pikad no. Biskan inulan pa dira padayon ng aton sining serbisyo no sa pag-iwa dira sa mga roving kag sa mga rekorida naton or plan bandilyo naton ilabi na gid sa sining tion sang malain sang Chimpo kablikat Vincent. Yes, especially gili no sa mga low-lying areas naton dira sa mga kadagatan naton. Always man no alert gid kita dira hindi ta na pagulaton man nga bala naton gabi binunda kang ulan or sa mga kilid sang subada. Ulaton ta pa blang baw kakapan-kapan ng tubig sa saraywanan mo dantes ka magulag no despite sa several reminders sa aton dira nga mga emergency response team sa mga kabaranggayan naton dira mga barangay officials naton nga nag-remind sa aton isit aside na naton ng mga pakatigaan naton dira dito na pagulaton nga sometimes it will cause lives mga kabanan no especially sa subong nga grabe subong nga inulan so maghalong kikita mga kabanan Pag of course ginatamyaw tagid ang aton sining Chief Provincial Drug Enforcement Unit no multi-awarded no kag tama gid ka gwapohon no kag very active gid naton no nga Chief PDO no Police Major Daji Bango de Lima. Sir, thank you so much gid sa pagmonitor sa subong aga. Yes. Kag sa aton sining mga topiko sa subong aga kay nakasunod-sunod ng aton sining activities sa kablikat Vincent no despite ang malain sining Chimpo. Pero ang aton sining mga activities no ang way nagauntat man kag nagahilira naman dira ang aton sining mga activities no or mga engagement naton sa aton sining mga komunidad kablikat Vincent. Yes, kabalikat Erwin, for our first topic this morning, syempre mo nga aton sining emergency every second counts no. Ang aton sining Unified 911. So muna mga kabanan ang aton sining Unified 911 easy access mga kabanan hindi na kung wala ka ikaw naka-save sang imo dira nga mga hotline sa inyo sining Bureau of Fire, inyo sining PNP, mga emergency response team naton dira mga kabanan no pwede kita gilayon makatawag sa 911 in times of mga crime incident, calamities, disasters or emergency response mga kabanan. No, pwede kita dayon ka-dial sa 911 no ara la always 24/7 ini nagagana ang aton sining 911 even wala ikaw sang load kag bisan all network no wala nimi ginapili kung ano nga network dara anong imo SIM no ano nga brand no magana gini aton sining 911 24/7 kag bisan wala ikaw sang load no kabalikan Erwin pwede gid ikaw makatawag gilayon sa 911
kung gusto mo no nga marespondihan kagilayon in times of muna hambala to no, crime incident, calamities, disasters and emergency response mga kabayan. Hindi kita makalipat no kay isang nagligad nga binulan, mera kita nga simultaneous posting of posters regarding na sa aton sini nga Unified 911. May mga tarpaulin kita nga pang topic no sa tanan mga public places naton, even sa mga offices naton mga kabayan. Kag nag-distribute kita sa mga calling cards no sa aton sini nga Unified 911 para hindi naton malipatan. Kag kung may-use ka na gani kabalik Erwin, no bisan wala ka na calling card kay dumduma mo lang 911. Oh, sa mo nang importante no nga biskan na wala ka load, makadial kag layo na kablikat Vincent no sa sining emergency number no, tandaan nyo lang no 911 lang gid. Kag sa gihapon ng aton sining mga hotline no sa mga municipal police stations naton, sa gihapon nagagana man na kablikat Vincent kag open man na 24 hours. Kag siyempre no kung may mga luyag man kamo may palambot ra nga mga impormasyon, kag siyempre no kung nagapangayo ka mo dira sa nga responde kag subong man bulig is sa gyapon no bukas ang aton masining nga mga official Facebook pages sa mga kabanwahanan nato na Kablikat Vincent, like diri sa Banwasang Santa Barbara no, Santa Barbara Municipal Police Station is open may na no, pwede ka mo dira ka PM kung hindi niyo malabot ang aton sining nga mga hotlines, kag siyempre no ipagkalipatan no ang FB page. 911 Kablikat Vincent. Yes, no, anytime, anywhere. No, basta hindi nato paglipatan 911, no, ang aton sining Unified 911 emergency number. Kag sa dugan naton sining nga mga topiko sa subong aga Kablikat Vincent. Okay, no, aton sining topiko ang IPPO's campaign against motor napping. Okay, hindi gid malikawan na Kablikat Vincent no, nga kadamo na gid sa mga motor man sa aton sining event diri sa mga sa probinsya naton, sa mga kabanwanan no, mode of transportation naton is habalabal o kon motor Kablikat Vincent mo nang importante no nga halungan naton na Kablikat Vincent. Correct, no, iba na gani kabalikat Erwin para nga malikawan. Blamo, usually nga ginakawat kabalikat Erwin, mga ginapangkuha kay ang motor kumbaga portable no, do ka dasig lang ya dalon, dasig lang kwaon, especially kung mga scooter. Kamagaan no, pila gini ang nalakman tuod, hindi man tuod kadagan ang guma, pero pwede tuangan kagi karga sa isa pagit ka motor. Kasi pwede gin makuha dayon, easy access lang ang pagkuha sina. Unless siguro kurang imo dira nga kadina, kita mo kadina sa barko. Amo ni butang mo dira kay guides puste no. Kundi dulo nga lang yaw pa sa gawa kalagari da or sander. Ati siya makuha ti kung gold motor mo. Pero usually mga kabanan, amo ni no ang kampanya naton against motor napping, ang aton sigyapon nga padayon nga ginapabaskog. Of course sa dalom sa aton sini nga babaskog nga liderato no ni Police Colonel Bayani Manuel Rasalan, nga aton dira nga mga patrollers every time anywhere mga kabanan sa aton dira tag sa mga municipal police stations within sa aton sini nga area of responsibility here in the province of Iloilo are very much active no to monitor sa mga kotoran naton dira. Even amo na yung gindiscuss nato na while ago lang about sa 911. No? Kung wala kita dira sa hotline, nalipat ikaw dira mag-save, pero supposedly dapat may aragi kita sina no number sa aton sining BFP, sa aton sining mga emergency response team naton dira mga kapinan. Siyempre di kay madula ang aton sining PNP pinakamalapit nga police station sa inyo lugar dira no, aside sa aton sining 911. No, kay kung malipatan mo ti may 911 ikaw mga kapinan, dira lang amo lang ang numero 3 lang 911 mga kabanan. Kung kamo dira ang maka-experience sa motor napping o car napping mga kabanan, para nga madasig kita nga marespondihan sang aton sini nga mga Ilonggo Cops mga kaabiyan. And of course, no, kung hindi kita mabiktima Kablikat Vincent, always ang ginong likawan naton nga pagkamalibaton. Pareho sa pareho sa kilala ko. Nga ang yabi bala naton pero no, always ang gini naton pag talak-talakan, hindi naton pag bilin-bilin. Kaya mo man ni kung kaisa no, iba na gani pagka naog sa salakyan o pagka naog sa motor ninyo, is why na ara gali gaungot gali Kablikat Vincent ang yabi. Sa mo na kay porante no, nga hindi naton pagkalipatan ng aton sining mo na key is the key Kablikat Vincent no. So alam mo na always nga naton nga daloy naton no, alungan naton kag iban ka kararibet man no, yabi nila. So pa-duplicate damo kung kinahanglan, pero amo nang importante no, for security reason may na dapat limited lang aton sini nga yabi man no, or duplicate lang gid dapat, di man aton taman gid kadamo. Kaya mo na kay importante no nga ang security man no sa aton sining mga motor. So hindi lang pagpabilin-bilin, hindi pagsabit kung dindiin kay kisa mo ning iban ka kabiget
makahatag ni opportunity kablikat Bensen no, sa mga individual man hindi man manami ang tinutuyo bala kablikat Bensen. Tanon mo kung makita yada karon way pa sa tani mambalan sa subong cheat day niya or pahuway sa sang pagpangawat. Di ka nakita yada karon ng yabi or yabi mo nakaungot dara sa motor mo. Ti laban-laban na bala at skip lang anay. Yes. Imbes nga mapahuway sa pangawat tagaan naman opportunity. Mo na pala tawag kablikat Erwin no, elements of a crime, no, di ba? Wala man tani to sa isip ya. Nakita iya mayabi. Ang motive. Ang motive. No, mga kabanan. So nakita iyang yabi, araman yabi gaungot dra. So ang next nga step is instrumentation. Ito niyang yabi, ambalya mayabi ara na. Ready na lang, masakay na lang sa. So he is ga-timing siya, no, for an opportunity. So may opportunity kinagalin ka na ati tsansa. Why na ati crime committed. Mga kabanan. So muna mga kabinan, tandaan nato na. Kag nauso na subong komplikata Bensen na nauso ni subong ang mga yabi pagid no nga inang may alarm. Naka-alarm na no. At least kung mawigit dira is may nakaangot na si mo sa cellphone. Sako uwang yan. Mano mo sa mapa-alarm mo na sa. Kag isa na dira ka importante pagid no may higot sa blood no or may sa in case nga mahulog, in case nga mawigit at least makita sa gilayon na kablikat Bensen. Or butangan dira sang sang sa labitan da or dira no. Agon nga masabit nyo sa liog nyo or sa hawakan nyo, agon nga iba nabi wala gid biskan nga keychain wala no. So kung sa madula tiyawan ka na pangita kag mamising gid. Kagang iban laban na hindi mo na kung wala ka da duplicate mabilin kita mo sini nga salakyan na kablikat Bensen. Correct gid kablikat Erwin no. Of course mo tong always sinaton nga gina-remind sa inyo bali kablikat Erwin. No, hindi kin makalibatan ang yabi. Bla mo usually kakatabo na mga kabayan kung ikaw nagadali. No, sobra mo bla kadali, naog ka lang sa motor mo ka maglakat, igo mo dunduman, nabilin mo yabi mo. Ti pagbalik mo way na. Pati motor mo way na. So mo na mga kabayan doble halong gikita, especially subong ating ululan. Kag do nagasalerged no ang bulan sa Agosto kay tigkiriwe kuno mo. No, tehe mo na mga kabayan nga basta tigkiriwe, ti damo man da double time kay kiwe mo para magtadlo. No, mga kabayan magtadlong ang ila sini nga bulugasan. Pag unano pa nga illegal nga pala nga buyan. So muna mga kabayan dapat sa subong no maging mitikuloso ikaw, be wise no mga kabayan sa tanan naton nga mga tikang no nga pagaymoon agud nga safety ikaw kag ang imo bug-os nga pamilya mga kaabyanan. Sa aton sining oras nga last 10:41 na saga. Sa gyapon ka mo nagalantaw diri sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air with Radio Ogyon Santa Barbara. Kaupo ninyo sa gyapon no, sa inyo sining mga kabalikat. Ako si Staff Sergeant Erwin Magarso. Yes, and Staff Sergeant Vicente Blusa Jr. Still no sa last 10:41 na saga mga kabinan. Padayon kita. No, mga kabinan, sa aton naman sining mga comments no sa subungaga before we proceed sa next topic naton. Yes. Sa aton sining intensified campaign against illegal drugs. Yes, so aton na yung mga comments sa subungaga aton sining pagkabasahon. Kay aton sining pinakabaskog ng investigador no dira sa may Banwa or sa aton sining New Lucena Municipal Police Station. No kay Sir Hermar Sitaw Suluberes. Good morning. Sa rinto, good morning good. No, isa sa mga lagting naton ng investigador dira. Kag ang aton sining PNP miag-aw nagamonitor man sa subungaga. Salamat gid sa inyo dira moms and sirs. Keep safe gid and padayon lang no sa pagpanerbisyo mga kabinan. Kay Ma'am Nala Rodriguez, aton siningan number 1 fan gid as always. Ma'am, salamat gid. No, very much appreciated gid ma'am, no. Always imo siningan support sa aton diri sa Iloilo Police Provincial Office. No, nagapasalamat gid kami ma'am sa imo. Yes. And of course kay Juliet Pedroso. Good morning, August 11:26 na ta, sir. God bless. Wow, thank you so much gid ma'am. Okay, no. Salamat gid sa aton sininga aton sininga pag-remind sang pizza. Oo. And kay Erwin Alison Magarso nagmamahal sa subungaga. Thank you so much, Gid Sarge. You're welcome. Oo. Kay sa akong dira nga kumpare. Amo na ganit tawag mga kabenan nga ano nga sahi isang tamanyo sa imo sini nga ulo. Kapanamion ang buhok mo, mag-align sa imo sini nga tsura. Kadto lang mo dira kay Dondon's Beauty Salon mga kabenan, dira mas Zone 5 nga Igang Pototan Iloilo. Pre, good morning. Good morning, kay Mads Langga no sa pagmonitor sa subungaga. Kagay Robelin Agasnog magtanong
No, good morning mga sirs. Blessed Tuesday. Salamat Good morning, ma'am. Si Robilin ba? Mhm. Salamat gid ma'am no sa subong aga. Pre, Lindon Sopranes, thank you so much for my haircut. Oho. Wow. Thank you so much gid pre no sa subong Mm. aga. God bless gid ra no. Shout out gid sa mga kauturan natin dira sa may barangay Iga ang Pototan na Iloilo. Okay. Sa aton sining oras nga last 10:43 na sa aga. Sa aton sining masunod nga topiko kabaligata Vincent. Pasiplatan nato ng aton sining mga accomplishments no sa sining semana or first week no sa bulan sa August 1 to 7 kabaligata Vincent. Yes, kabalik ka Darwin. Kag sa aton sining Banata. operational accomplishment kabaligata Vincent. Sa kampanya nato na kontra illegal nga droga no nakatigayon kita nga makaiwat sa nga 7 sining operasyon. Kag siyam naman ang aton sining naresto nga mga or na pre naton sining mga drug personalities sa Kabrikata Vincent. Kag sa siyam nga ini no pito diri ang gina-consider naton nga or nga classified nga high value individual Kabrikata Vincent. Grabe, Kag duwa naman ang mga street level individual moning mga siyam ka mga drug personality kag ang natigayon sining nga recover naton nga gramo no sa nga Shabu masobra sa tunga sa kilo o kon 724 grams kag kung natigayon ning mabligya Kabrikat Vincent may standard drug price naman ining 4.9 million no so almost 5 million Kabrikat Vincent Almost in pila na just nakadlaw. 1 week Kabrikat Grabe. Vincent no just No? 7 days. Yeah, kabalik ka Darwin no sa mga Mm. kauturan naton. Sa mga operatiba naton no, nagapasalamat gid ang aton sining provincial director Police Colonel Bayan Emmanuel Rasalan mga kabanan sa inyo sining dedikasyon no sa aton inyo sinitag sa katrabaho no ang aton sining ginsumpaan no sa aton sining mga Ilonggo Cops no sa aton sining Philippine National Police and of course no with this accomplishment no hindi ini maging posible mga kabanan without the unwavering support sa aton sining mga pumuluyo sa bilog nga probinsya sang Iloilo. So this accomplishment mga kabanan ang nakasalalay gid no sa pagpalangga sa pagsuporta gid wala untat nga suporta sa aton sining mga pumuluyo which gives no an A1 information, reliable information no mga reliable source naton dira no para nga matultulan matiklo ng mga kauturan naton nga still engaging in illicit drug activities no mga kabayanan nagagamit user mga pusher and subong man sa mga nagamanufacture da mga kabayanan along kita mga kabayanan kaya dyan sining mga Ilonggo Cops ang padayon no sa aton sining mandate padayon sa pagpabaskog no sa aton sining kampanya kontra illegal nga droga. So with that no congratulations gid no sa tanan-tanan naton sining mga Ilonggo Cops kag sa aton sining mga pumuluyo sa bugos nga probinsya sa Iloilo. Kagini nga kampanya Kablikat Vincent no, hindi lang ning siling nga kampanya no sa inyo sining mga Ilonggo Cops sa inyo sining nga kapulisan no diri sa probinsya sang Iloilo kundi ginahimo ni nato no kagon nga mapunggan ning mga individual nga makadala no nga maka ano sang illegal nga droga diri sa aton sining nga probinsya kay always no ginadampigan nato no ang maayo sining nga paturo sa aton sining nga mga kabataan sa mga uli nga henerasyon nga hindi mapektuhan no sang ill effects no sang illegal nga droga. Kag bala naman nato na Kabrikat Vincent no nga hindi maayo no nga dala sang illegal nga droga sa aton sining nga komunidad no kag amoning mga root cause no sang mga heinous crime nga mga nagaklanabo sa aton sining nga komunidad no sino man abi ba gusto dira no nga sa aton sining nga palibot nga kumbaga hindi nga safe kumbaga sino man abi gusto dira nga pagwa mo dira hindi ka sure no nga makunan ka dira sa mga adik Kabrikat Vincent. Kung hindi man ikaw nang imo sining nga pamilya ang imo sining nga mga kuturan dira or ang imo sining nikanan no nga mo nablan no nga ang kalinungan kag katawayan no sa aton sining komunidad is hindi ina naton maagom kung may mga individual dira nga nagagamit sang illegal nga droga sa aton sining palibot Kablikat Vincent. Yes, so amo na sa mga kauturan naton padayon kita no sa aton sining kampanya not only sa aton sining illegal drugs no but all of our anti-criminality campaigns sa illegal fishing, illegal quarry no sa mga illegal logging naton tanan-tanan no nga mga illegal nga mga buluhaton dira no please no padayon kita sa aton sining pagsuporta no kay ang aton sining kalinong kag katawhay obligasyon no sang tagsa-tagsa mga kabanan. So we reminded gali sakto no August 10 gali nakabutang aton sining. But okay mga kabanan, idiot lang na. No, thank you so much gid sa liwat Ma'am Juliet Pedro. So kag si Ma'am Robilin Nagas no kali no na monitor man sa Subong Aga Blessed Tuesday likewise gid ma'am. Kag kay Joy Kid Akula
No, thank you so much gid Ma'am Joy, no. Mhm. Beloved wife no ni Police Staff Sergeant Greg Ramal, no, Mhm. aton sini nga classmate. Shout out kita sa may Banwa kang Kalinog, no. Good morning gid sa imo Ma'am Joy Dakula. Okay. So sa aton sining mga live viewers, so thank you so much kino sa padayon ninyo sa suporta no sa aton sining program. And of course, no, kay Mama Robilin Agasnog magtanong good morning sa liwat Thank you gid. so much, ma'am. And of course kay Mama Nala Rodriguez. Sa aton sining dugang sining mga reminder sa Kablikat Vincent no sa aton sining mga estudyante naman kay iban may mga klase iba Kablikat Vincent no why Oo. cancel lang ila or suspend. Why? Ala sining mga klase dira no. Santa So Barbara wala no. Oo, Santa Barbara wala sa nga klase Pabia and Tingala ko do ka San Miguel no. Paglabay ko kapag Oo, tingala ka gid no. Oo. Anong Ito. tsura sang tingala Sabi bi? mo, sa una yan, hindi ko na gusto Oh. nga, wala klase ya. Oo. Gusto ko, ano ko sa una ya, wala award. Ah, Ako Oh. na award sa una puli. Oh. Mga yan, ano? wala klase. Wala mo sa una, General PTA meeting, ubra mo pang garden. Oo. Ate, wala klase mo. Ate, Oo. ambala ka mo ni ma'am nyo nga, abi, class, mang garden ka mo dira. May mga herbal garden kami sa una, kapag kita rawin. Oo. May mga fruit-bearing trees man sa likod sa eskwelahan. Wala Ang botang subong kumiyara pa na kabalikat Vincent no. Subong na kaluyan man, ubos naman si Rai. Ubos na. Oo, ang imo pero sa una mga kabenan, gana pala na mamunga mga garden namon. Oo. Nauna mo harvest. Isa Oo, Jaya ganun. kabalikat Vincent no. Isa na Oo. sa mga forma sa mga banding no, Ginaluto sa mga nyo. estudyante bila no nga Oo. may kasadya. mga vegetable garden, herbal garden, may fruit bearing trees dira Oo, no. panami namin kamo plat. Sa Oo. una mo na yan. Insakto na Oo. kay kundi first year kami ginpatanom kabalikat Oo. Vincent no, sa mga fruit bearing trees no. First year pagka fourth year na ang bayabas so ako naging tanom no namunga na ya kabalikat Vincent no. Oo. Pagkabalik ko sa sunod nga paglantaw ko na wala na natapas na. Natapas na gali. Ay, kanugo na kabalik So, na ruin. amo nakadasig no and just 3 to 5 years ng mga prutas nga ginatanom naton isang kapamunga na kabalikat Vincent no sa mo nakapin pa subong timpo ni kay ulan nami gini pananom kabalikat Vincent. Tsakto na kabalik na ruin kay sa una. No, once nga makarbes kita dira no sa aton sining mga garden no sa school nga mga vegetables naton ni mga benan during nutrition month kanami no ginagamit ginaluto no, sa mga feeding program naton. Kag hindi no? na kinanglan nga magbakal pa no pareho sina nung may celebration kung kaysa hindi na kinanglan nga magpa-merkado ka pa no kung mayara sa aton sing palibot. Kag hindi lang na sa mga eskwelahan na Kapalit Vincent no pati sa mga panimalay man nato no kung may mga backyard garden kita dira no ara na sa palibot nato no kay muna blambal nila no nga ang lupa is why nagadugo no nga kung ukalo naton so why not katamnan na nato no kag dako pa ng impact niya Kapalit Vincent aside nga maka-minus kita sa gastos no, sa aton sining budget dira sa aton sining simanahan nga or simanal nga budget is makabulig pa na no sa pagpalamig man sa aton sining palibot Kapalit Vincent sa tion sang tagilinit. Yes, nakibala naton kon sa mga yabok, mga higko, mga binansangin. So gina-filter ni. Yes. No sa aton dira nga mga tanom. Mm. So refreshing no mga kabanan mo na mga kabanan nga kanami maghaklo sang hangin once nga damo sang tanom sa palibot. Kaya mo na Black Vincent mo manotice mo na no ang biskan sa sagwa nga nakita basta damo tanom biskan nagaway tuntat inutot mo na hindi bation or hindi manimaho no kay gina-absorb na sa mga tanom no ang mga carbon dioxide dira. Kag siyempre no mga pollution sa aton sing palibot ang kabawon sang palibot na naton is madasig ma-absorb no sang tanom. Kung may mga tanom sa aton sing palibot kag kung tion sang tagilinit naman is nakahatag sa sang kabugnaw no kag refreshing no sa aton sining temperature pagit sa aton sining lawas sa Kapalit Vincent. Amo naka-importante nung bulig no sang tanom sa aton sining palibot Kapalit Vincent. Correct no sa mga utod naton damo ganin hindi pa uli ang tanan kung hindi lang kamo da puro cellphone nga cellphone. No sa mga estudyante naton dira pero subong wala klase. Kung may chimpom lang kamo dira magtanom no sa mga kahoy dira sa inyo dira palibot para maging mabugnaw ang inyo sini nga panimalay. So magtanom kita mga kabenan no para nga malipay sa aton si Mother Nature. Kag isa na ka nami nga no kay Kapalit Vincent no isa ka therapy no sa aton sining mga kuturan man kag subong man sa aton sining mga estudyante no nga ang pagpananom no nga plantita, plantito o plantita ka mo dira no kaysa naka mayo nga therapy no sa aton man sining nga mental health no
Hindi sila nga magpakuribong kamo dira sa kwarto nyo kundi ang iba na lang nga mga depressed no or ano dira is magpananom mga kablikat Vincent no isa na nga maka-divert no sa inyo sining atensyon kaysa una nga timpo yan mo na blano kung ginabawalan kita magtinir sa kwarto kablikat Vincent no sa aton sining nga mga ginikanan dira no kay amo na blambal nila no nga kung kita lang sa aton sining nga kwarto kaysa ano mapamatian naton pero kung ara ka sa sagwa o makaminggal ka mo dira no sa aton sining nga nature is iba no mga stress dira nga mabatyagan naton nga intoxify kablikat Vincent. Kumbaga no, do stress reliever Oo. mo na ang pagtanom mo. Oo, makabulig pa na no nga mapananom ko dira no iba na mo na blano nga happy sila lain ang kalipayan no makita mong tanom mo dira nga pamukadkad gadabong dira no Lain man ang masing kalipayan. Lain Oo. man ang kalipayan sa harvest sa Oo. gitanom. Mayara- May bunga yun bla. Oh, Kaya mayara. bluban tayo mo na kayo talo Oo, no boss oo. pag na mo marbes ang pungango bilin. Sa mo na pala Ayaw kung lang, ha? tanan kung tanan Oo. nagapananom way isang mga way isang mga laksamana dira dapat Oo. blood Vincent. Doon dumamo sa una. Oo. Sa inyo bilog nga panimalay ikaw lang may tanong malunggay. Ah. Damo ka pa mang, damo ka pa Oo. ngayon. Kagtas damo No? ko tayo dayaw no kung Oo. kapit mo kung tambok na dira no. Oo. Pero at least nami man ang feeling kabret Vincent no nagara-share ka mo sa inyo sini nga pananom no kay ang aton sini nga mga tanom man dira ka ano man ay ka ano Oo. matured sa bala no or ka kumbaga ka Ting ano man sa balunggay, pareho na Oo. sa balunggay, Mhm. tapson mo, manaringsing na, Oo. na may pagid ang mga dahon niya. Oo. Pag nagadamo ang sanga. Kag damor nga Oo. ginabuhi na naton, damor nga naganami kag nagatambok pag ida kabret Vincent no. Correct ka balik Darwin. Mm. Pero okay man na, no, sharing is loving. Yes. No, Oo. but then ba sa mga ibang daw uya man. Oo. No, do kita mo na daw mula permi na pangawiyuan mo na suki Oo. mo na bisan na lang alang pang dahon kinarbes mo. Oo. Wow, no. Tapos Okay lang, igo ang maglisensya nang ayo ko to gali. Oh, nakakuha Nagkuha na. nakakuha. Mao na Oo. patula manok, ano na pating manok nakuha na pala pati hindi lang Oo. kabaya sa bulunggay nakuha. Pating manok gali. Oo. Kita mo Pero- tas basurahan mo sa likod. Ah, Ang bulbul sang manok mo ato na to. pero sa Quiapo no kabret Vincent hindi maguya nga maglisensya Oo. no kay mo lang na importante no. Lisensya na yung tis kuha, hindi nga Pero kuha ang tis lisensya. Or Kulit may kita harap kabalik iban, Darwin. may harap iban wala ka lisensya pag no hindi naman nami nga Oo. attitude kabret Amo Vincent. na kabalik Darwin, yo, what you sow, it is what you reap. No? Ah. Biblical na ya, kung ano ni mo dira nga tinanom, may anihon kaged. Oh. No, unless kung imo dira nga obra labaw, ngayo lang pa ngayo nga kalapat Oo. man sa usaran mo, bipagtanom ka man. Oo, tanong No? ko mo. Una bala mga kabenan, kay Mm. namin nga mayara, kaya mismo nga imo. Yes. No, kay ti sharing is good, no. Nami man na mga kabenan, pero Mm. mas nami no nga ikaw mismo dira si mo sinipanimalay, maset ka example nga ikaw mismo makita sa kabataan mo da nga gatanom ka man. Oh. No, makita sa kabataan mo mambal bla nga ay kanami no kay may tanom si tatay. Kung isundon ka man, no someday Mm. mga kabenan, mahilig man sila maging plantito man na kabataan mo. Yes. Kag healthy, no kay ti mga vegetables dira ang ginatanom mga kabenan. Mm. So para sa mga comment na ton sa kabalikat Erwin, may mga ra pa Oo. May dugang kita sining nga mga komentar sa Oo. kabalikat Vincent sa Ano, aton sino sining na? oras nga alas 10 sa singit tayo sa is na saga. Oo. Good morning dra kay Sir Marcos Iman. Oo. And of course kay paring Jigo no good morning man. And of course kay may Ma'am Bryony morning. Bryony no. Seymour. Simo. Dara sa Banati MPS. Good morning, Ged. Thank you so much, Ged. Thank you so Tanan naton much. sining nga mga ilong kukaps no nga nakamonitor mo sa aton sining nga program no Good Morning sa inyo tanan-tanan. Alin dira sa 1st district hasta sa 5th district na Kablikat Vincent. Lakit ang duwa naton sining ka mga mobile force companies. Yes, so as always, no, before we end sa Subungaga, no, magabilin gid kami sa inyo nga dapat mga kabenan maghalong gid kita always. Mhm. No, especially kung ikaw ang breadwinner ha, halungan gid ang aton sining nga ikayong lawas. Yes. Lalo sa subong kablikat Erwin nga panahon kibot Mhm. kita may mga bago nga mga balatian nga nagatuhaw lang. Yes. No, it's oo. because man siguro sa sometimes no affected kita because of our lifestyle. Yes. The lifestyle way naton. kung ano inyo dira nga mga food intakes ninyo. Mm. No, mga kabinan, tandaan naton, health is wealth. No, Yes. ano mo na nakaroon tuod damo ka sang kwarta. Mhm. No, mga kabinan, pero dito lang nagadto sa ospital, dito lang Mm. nagadto sa pang-maintenance mo. So muna mga kabinan, muna sa subong nga panahon, dapat bisan pa paano, bisan pigado lang bla kita. Kung wala ka may nabatsyag nga masakit mga kabinan. So muna mga kabinan, always observe kita no sa ang aton sini nga mga tasking or mga lubraw na taon sa tagsa naton sini nga mga panimalay. Kag Yes. please support sa aton sini nga Unified 911 emergency hotline no nagagana ini mga kabanan anytime anywhere bisan wala ka load all network no available gid ni always 24/7
ang aton sini nga 911 emergency hotline mga kaabyanan. So sa liwat no, thank you so much gid sinyo ning pag-monitor kay Ma'am Marcos Iman gali no. Salamat gid, shout out dira sa may Tampukaw, Lambunaw, Iloilo no. Gusto niya priska nga baboy kadto kamo kay Ma'am Marcos Iman no, kay may pisto dira mga kaabyanan no. Good morning gid ma'am sa imo. Yes. Aton sining oras nga last 10:59 na sa aga. So maraming salamat sa inyo sining pagpupul sa aton sining programa. Kilitanay naman kita buwas no sa aton sining Kape Kagabalita. Nagika na lamang diri sa Kabalikat Multimedia Convention Center Sa kaluan ni Dr. Amiloy. Bagong PNP para sa bagong Pilipinas. Serbisyong mabilis, tapat at naramdaman. Ang kalinungan kagatawayan sa aton sining probinsya. Obligasyon sa tagsa-tagsa. Sa ngalan sa atong Provincial Director Police Colonel Abayani Manuel Razalan. Ang Public Information Operations Process Lieutenant Colonel Arnel M. Soles. Liwat. Police Nanagabilita naman. Police Lieutenant Colonel Arnel M. Soles. Okay, very good. May star ka. Why ko nga, no? Peter Piper, pick up paper. Okay, sagad-sagad ba? Oh, Kami ang inyo sining mga kabalikat sa technical side. Kabalikat Staff Sergeant Christopher Tope Dignadice. Ako naman kabalikat Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Kag may papas kita nga mga comment, mga very for men, basi magsulunggod wala. No kay Ronnie Rone. Sir Byron, no, good morning gid. Thank you so much gid, ma'am, no, for monitoring kay Pakas Robert Peñalosa, no, sa aton dira nga Field Bikers Mostra original dira sa May Haro, Iloilo City. Thank you so much gid akas no sa pagmonitor sa Subungaga, halong lang. Kay Ma'am Cheng Aranyo. Thank you so much gid ma'am always sa pag Dira sa Anilaw. Thank you so much gid ma'am. Shout out gid dira sa Banwakang Anilaw. Yes. Salamat gid, no. God bless gid sa aton tanan. Ako naman ang inyong kabalikat anchor until next time. Police Staff Sergeant Vicente Blusa Jr. Inyo masaligan.